Para sa mga balita sa buong adlaw. LTFRB nagpahanumdom sa jeepney operators kag drivers. Magtingob para makahimu sang kooperatiba ukon korporasyon bag-o ang December 31. Giningganyo gid sang Land Transportation Franchising and Regulatory Board ukon LTFRB ang individual nga jeepney operators kag drivers sa Western Visayas nga mag-consolidate na. Ini tungod pila na lamang kasimana ang nabilin antes ang deadline sang consolidation sang public utility vehicle operators kag drivers nga natala na sa Disyembre 31. Suno kay Attorney Salvador Altura, Legal Counsel kag tagpamaba sang LTFRB 6, hindi na magbag-o ang desisyon sang LTFRB Central Office. Dugang pa niya si Department of Transportation Secretary Jaime Bautista naghambalman nga non-negotiable ang adlaw sang deadline for consolidation. Wala pa man natuhoy sang LTFRB 6 kung ano ang matabo sa traditional jeepneys matapos ang deadline. HEI sa Region 6 mabaskog ang security system. Matapos ang pagpambomba sa Mindanao State University sa Marawi City nga nagresulta sa kamatayon sang 4 ka individual, ginpabutyag ni Dr. Raul C. Alvarez, Director 4 sang Commission on Higher Education Region 6 nga mayara security systems ang higher education institutions dire. Base sa ginhiwat nga on-the-spot inspections ang CHED, mayara gid sang gina-maintain nga security measures ang mga pampubliko kag pribado nga eskwelahan sa rehiyon. Ini kaangay na lang sang pag-designate sang security guards sa entrance kag exits. Pag-record sing tanan nga nagasulod nga outsiders. Pag-check sang bag kag paggamit sang metal detector para masiguro nga wala sang patalom o kon firearms nga makasulot. Ang Police Regional Office 6 nagpabutyag man nga handa ini sa anuman nga pwede matabo. Suno kay Major Mary Grace Borio, tagpamaba sang PRO 6, wala sila sang may na-monitor nga pagulag sang communist terrorist group sa rehiyon. Ginpaalisto naman sang Regional Command ang tanan nga unit commander sa pagbantay sa places of convergence, ilabi na ang places of worship. Para sa Panay Balita, ini si Jen Baylon, ang inyo ka-PN. For more stories, check our website www.panaynews.net. Follow us on Facebook, Instagram, and Twitter, and subscribe to our YouTube channel.